Nabibigyang pansin ang linya, kulay, hugis at tekstura ng magagandang bagay na makikita sa kapaligiran tulad ng sanga, puno, dibuho sa ugat, dahon, kahoy, bulaklak, halaman, bundok, ulap, bato, kabibe at iba pa. Gawa ng mga tao tulad ng mga sariling gamit, laruan, bote, sasakyan at gusali. Balikan naton ang mga nagkalain-lain ng mga linya. Ano ini kaninya? Insakto, patindog. Sunod, pahigda. Sunod, pahilay. Ikaapat, pahilayman. Sunod ang pakurba. Ini naman ang pabalod-balod. Kagsunod ang pazigzag. Subong naman ang mga nagkalain-lain ng mga duag. Pula, asul, dalag, berde, kahil, ube, kaki, kulay rosas, itom, kag puti. Sunod ang mga korte. Bilog, triangulo, kwadrado, bituon, rektangulo, obalo, diamante, kag porma tagipusoon. Balikan naman naton ang mga nagkalain-lain ng mga tekstura. Garas, hining, humok, kag tig-a. Subong nga adlaw, tuunan naton sa atensyon ang mga linya, duag, korte, kag tekstura sa mga butang nga aton makita sa aton palibot, kag sa mga butang nga obra sang tawo. May-ari ako diri sang laragway sang aton natural nga butang sa aton palibot. Kilalahon naton ini. Amo ini ang panganod. Ano ni gani? Insakto, panganod. Ano naman ini? Husto, adlaw. Sunod amo ang mga bukid. Very good. Kagini naman ang mga puno. Husto. Kagini naman amo ang mga bato. Very good, mga bata. Aton tuunan sang atensyon ang linya, korte, duag, kag tekstura sang kada natural nga butang nga makita naton sa aton palibot. Sa liwat, amo ini ang panganod. Pa-nga-nod. Panganod. Ano nga linya ang inyo makita sa panganod? Insakto. Pabalod-balod nga linya. Ano ang tuag sang panganod? Husto. Puti ang tuag sang panganod. Sunod nga laragway amo ang adlaw. Adlaw. Ano nga linya ang makita sa adlaw? Husto mga bata, may ara kita sang patindog, pahigda, kag pahilay nga mga linya. Ano naman nga korte ang makita mo sa adlaw? Hinsakto mga bata, bilog. Ano nga duag ang may ara sa adlaw? Very good mga bata, dalag ang duag sang adlaw.
Ini naman ang mga bukid. Bukid. Ano nga linya ang inyo makita sa bukid? Husto mga bata. Pazigzag kag pahigda nga mga linya. Ano naman nga korte ang imo makita sa bukid? Insakto, may korte nga trianggulo ang mga bukid. Sunod amo ang bato. Bato. Ano ay hanang tekstura sang bato? Tiga o humok? Husto mga bata, tiga ang bato. Sunod amo ang bunga sang langka. Ano nga linya ang imo makita sa langka? Insakto, pazigzag nga mga linya. Ano naman ay hanang tekstura sang langka? Garas o hinig? Very good mga bata, garas ang langka. Ato naman kilalahon ang mga butang nga ginobra sang tawo. Amo ini ang mga establishmento, estruktura o building. Sunod amo ang husto, balay. Eskwelahan o buluthuan kag mga salakyan. Sa liwat amo ini ang balay. Balay. Ano nga mga duag ang inyo makita sa laragway sang balay? Husto, pula, dalag, berde, kag kaki. Ano nga mga korte ang inyo makita sa balay? Triangulo, kwadrado, kag rektangulo. Ano ay hanang tekstura sang sini nga balay? Insakto, mahining kag tig-a ang tekstura sang balay. Sunod nga butang nga obra sang tawo amo ang salakyan. Salakyan. Ano ang duag sang salakyan? Insakto, berde. Ano naman nga mga linya ang imo makita sa salakyan? Husto mga bata, pahigda, patindog, kag pahilay nga mga linya. Ano ang tekstura sang salakyan? Very good mga bata, ang salakyan mahining kag tig-a. Kabansay sa inyo mga bata. Tagaan ta kamo sa